nagkalamatay, anak na lang. Ang mga utanon, masadiin, nakaladunot, tungod sang agi sang baha sa ila talaga. Kung sa mga isda naman, ang ina-inside ship ng punso 9 milyon. Hindi, halit sa mga punungan, magamit sa mga pagkakas. Ginasinggitan sang grupo sa mga manugpangisda nga paghugpong sa mga mangungumas sa panay kagimaras o kun pamanggas ang ayuda o kun bulig pinansyal nga kinahanglanon sa mga manugpangisda nga lubos na apektuhan ni Bagyo Paeng. Ini ang mayor nga rason sang hublag protesta sang grupo nga ginpanguna ni Chris Chavez, Secretary General sang asosasyon, sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Sunod pa kay Chavez, umpisa sang Nobyembre 15, ginban o kun gindumilian na ang pagpangisda sang makarel nga isda nga mas sami nga nahulik sa kalalahuran sang Visayan Sea. Dugang pa ni Chavez, tama na kadili kagamay ang financial subsidy nga ginaalokar sang gobyerno kag gina-question man sini kung san unila mabaton, ilabi pa nga manugtakop na ang tuig 2022. Sa kabugusan, mayara sang 40,000 ka mga fisher folks ang lubos nga naapektuhan ni Bagyo Paeng sa Western Visayas. Nagkalago ba ang ilang mga bangka, fishnets kag iban pa nga mga gamit sa pagpangisda. Nagkapatigayon sa isang mga protesta kaangot sa epekto sa asod-asod ng mga bagyo ang naglaslas diri sa Panay, ang naguba sang mga pangabuhian sa mga mangunguman nato, mga isda. Kag ikaduha ang sabahin sa mga mangingisda ang November 15 starts ang fish ban, which means nga ang mga pamilya sa mackerel, sardines, herring ng mga isda hindi na pwede makuha sa mga mangingisda nga usually sa adlaw-adlaw nila nga pagpaninguha amo ni makuha nila, no. So ari kami din subong para mangayo sang bulig sa provincial government kag sa iban mga ahensya sa gobyerno. Ang ginapangayon namon is ayuda, no, relief assistance, no, halos sa tama na ka-delay, tapos tama pa kagamay. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matudtud nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.